Sino bala magpinsar ngang ini nga wine bucket himo sa bunga sang lubi? Order ini sang Aman Polo, isa ka ultra-luxury private island resort sa Palawan. Ang ini naman nga paya ang ginporma nga daw bowl nga extra sa gin-deliver nga mga bowl sa Maldives. Ang mga handicrafts nga himo sa lubi pareho sang mga kandila o mga container nga himo diri sa may barangay Singkang Airport ang gina-deliver pa sa mga resort sa Maldives, Los Angeles, California, kag Mexico. Ini ang pila lamang sa mga produkto nga handicrafts sa bakulod nun nga si Rolando Madera, mas kilala nga si Lando. Sa tuanay, si Lando isa sa mga nagapamanda isang furniture sa Sason samtang nag-eskwela sa high school tubtub mag-college. Nagkuha siya sang kurso ng architecture sa La Consolacion College, Bacolod. Natapos niya ang kurso pero wala na siya makakuha sang board exams. Kahit may bata na ko. Tapos diri sa kami gapuli sa kwan sa Bilya kung hapon inang iwat ang salakyan di mo. Pagkahapon wala na salakyan tapos kung malakat ko sa Manila kwan sang board si misis ko isa lang di tapos may bata kami siya nga upod nga gamay ti kung very malaso kung gabi problema way salakyan amo nang way naka-review ko pero wala ko nakadayon. Wala siya magpensar ngang hindi niya pagkuha sa board exams mangin blessing in disguise. Nakatrabaho pag siya bilang designer sa isa ka handicraft company nga nag-exhibit sa mga expo sa Manila kag nag-export sa mga produkto. Na-expose siya sa mga exhibit. Pero nag-edad na ang tag-iya sang kumpanya kag nagsira. Si Lando nawad-an sang trabaho. Gani na ni kasug para makasugod sang iya kaugalingon nga handicraft nga negosyo para may income siya sa gihapon kay may pamilya na siya. 1988, ginsuguran niya kag sang iya nga misis ang Babylands nga Coco Crafts. Nag-intra sila sa organisasyon sadto sa mga producers sa Negros nga ginatawag nga House of Negros pero nag-close ini. Pero sang ginsuguran na ang Association of Negros Producers o kung ANP, nag-intra pagid sila diri. Nagmembro ko sa House of Negros, Premier House of Negros mo. Pero galing kaya ang House of Negros to nag-close naman bulos ang ANP, ang mga bulos. Kaya muna, pabulos ang ANP, ara kami membro asa sa subong, mga 37 years na ang ANP. Ano siya pagsugod, ara na kamo? Ara kami, pag anti-itukod ang ANP, membro na kami. Sang una, sa balay lang siya niya nagapanghimo tubtub nga nakabakal na siya sang propiedad para mangin ulubrahan na sang handicrafts. Nangin maayo ang lakat sang negosyo. Nagsugod siya nga may 3 ka mga tao tubtub nga nagdamo. Nakalapot sa 40. Ang iba diri sa ila, nagaobra sadto sa kampo pero gin-training niya kagintagaan sang trabaho. Ang ulan init ang pintro nila. Tima sa pabolsa diri sa akon kung may ubra lang Tapos ang income, dako man income nila. Masako ang pag-export nila sa mga handicrafts sa nagkanilaing nga parte sa kalibutan. May mga resort sila sa Maldives kag US nga mga kliyente. Sa kami sa export damo may sa Maldives, sa Mexico, New Jersey, ang lawig gid namon nga kwan Los Angeles. Los Angeles, Oh, California. California. Sir, sa Maldives, anong pang deliver mo sa Maldives? Amo ni mga kuko Para man sa resorts. sa resort na Ang taga Maldives, diri pa nakakuha sa imo. Oo. Ay, grabe ka. Di ka paano kanila nalabot? Sa exhibit. Bintaha, gid siya mga exhibit. Oo Sa Di ka kalabot, ang exhibit nga nakita ka sa taga Maldives sa Manila. sa Manila. Sa Saitim. Tapos, Tapos na mga Los Angeles na Oo. Mexico. sa exhibit na tanan. Anong gina-order sila mo man? Mga Oo. design man, pang resorts. Tapos sa sa Hawaii, dugay man kami kuan sa Hawaii.
Pero sa 2020, natabo ang pandemic. Ang bilog nga kalibutan apektado, pati na ang negosyo ni Lando. Duha ka tuig nga nag-untat ang ila operation kay wala na sa orders. Nami na to sa pagkari namtan sa pandemic. Amo na nga gulpi lang naguntat, nag-close. Tiya na isang pag-close ni, mga 2 ka tuig gid ang pandemic. Tapos pag-open namon ni, inang lain na ang kwansang tao. Hindi na mga amo ni mga handicrafts ang ara sa bulos ng tao bla. Napilitan si Lando nga isara ang inegosyo kag bayaran ang iyang mga tawo. Sa nagbalik sa normal ang tanan, hindi na handicrafts ang prioridad sa mga tawo. Hindi na amo sinaka-in demand ang iyang mga produkto, pero nagsugod sa liwat. May napulo siya katawo nga nabilin, kag itsugura naman ang Madera Handicrafts. Mga lamesa, mga coaster, kag mga kung ano-ano nga mga bagay nga himo sa lubing ang ginahimo nila sa gihapon. May mga produkto man sila nga may mga accents ang copies shells. Ang kultura nga isa ka popular nga retailer sa mga native handicrafts sa mga malls, kliyente naman, pero nag-abot sa punto nga gin-indian niya na ang ilang nga mga orders kay sado na gid kadamo. Kung nga daan ang kultura nga daan niya, milyon na sila yung order. Di mo damo sa branches ang kultura. Order sa imo? Oo. Tugay na supply ko, naguntat lang ko na kay hindi ko na kaya Ikaw ka pang hindi. Ate kay may edad ako, hindi ko na May damo ka tao. Sa kung may baka kung damo ka pa tao, kag kung winubin ka pa, damo ka pag hindi kliyente. damo kay damo pa hindi na ko kay balo ka kung mag-order ka nga damo man tao kinanglan mo. Yes. Ti hindi ko na kaya mag-kwan. So nag-stop ka kay kultura. Ako gid ang nagkuan sila hindi ako mag-supply. Paano abi? Kay hindi na siya makatulog kung gabi sa kadamo sang ginapinsar niya. Nagabatsag na ang iyang alawas sa kadamo sang ginakasakuan niya kag nagaedad na siya. Gani, nag-amat-amat na siya buhin sa mga kliyente. Ginpili niya ang maayong ikayong lawas kag ang peace of mind sang sa dako nga income. Hindi makaya mo na sa lawas mo pag hindi mo na masolbar ang problema mo, hindi mo na Health over money. oo. Ano mo? Amo na nga ako niya. Una man mo kayong lawa. Oo. Peace of mind over income. Tapos ang magdamo ka kwarta, hindi mo naman na mapantanas. Bit sa langit. Hindi. Ang duha niya ka mga kabataan, maayo naman ang mga pangabuhi. Isa ka certified public accountant, kag ang isa naman CPA lawyer. Ang CPA lawyer niya nga anak na si Bebelan nang in top 10 pa sa 2019 nga bar exams. Ang makita nga may maayo nga pangabuhi ang iya kabataan, okay na para kay Lando. Wala na siya nag-aaspirar pa sang sobra-sobra nga income. Subong, may duha siya ka mga dalagko nga mga kliyente nga nabilin. Ang Aman Pulo nga Luxury Resort kag ang Balikbayan Stores. Mga kliyente nga hindi niya mabayaan kay ini sila ang nanginsuki niya na humalin sa nagasugod pa lang sila. Balo ka sang gamay pa kami, daw sila na nagbulig pa. Pasaka. Demo na nga daw nahuya. So since pagsugod mo, ara na sila sa iyo. Ara na sila. Oo. After pandemic, ara sila gyapon sa iyo. Oo. So muna gyapon yung cater mo. Oo, amo na sa nahuya kung magkuan kay daw sila man na bulig sa kontrol namo. Kag padayon siya nga naga-display sang iya nga mga produkto sa A&P showroom sa kilid sang Kapitolyo, pati na sa Otop Display Center sa Ayala Malls Capital Central. Wala niya na ginastress ang iya kaugalingon. Aminado siya nga ginakapoy na gid man siya sa edad nga 73. Uy ka na. Di ka po sa apoy niya gid ya. Hindi ko gusto nga subong nga ako niya nga pag ginapinsan ko dahil hindi ko gusto nga ma-overload ang akon nga kwan nga ulo kaya kung mag-overload hindi na nakaya sang kwan mo. Nakatulog.
Hindi na. So, ang mga batsag mo na Kag- sa ang- problema na tanan, sa stress. Kag ang kwan niya, lawas mo, ba't gidya kung makon. Nami gidya nga nagahulag ka nga ang imo utok panla idang basiyo lang tawhay. May peace of mind. Oo. Nami ya. Kagluyag naman nga ihatag ang madugay na nga ginapangayo sa iyang mga kabataan nga maghagan-hagan na para matagaan man sang panahon ng iya kaugalingon nga makapulupahuway na. Kung kwarta lang ipaminsaron mo yati budlay kinaya. Kinana ikwan mo man. Ipaminsaron mo gidyang lawas mo gidya eh. Kay tapos mo magdamo ka kwarta, hindi mo man natanan ma-enjoy. Kaya ang kabataan ko may mga kwan naman, Pamilya. may pamilya, may mga profession naman. Bastante naman sila sa ila income. SOT. Ang istorya ni Lando nagapakita sa aton nga ang sakseso ko ng kadalagan hindi matakos sa kwarta. Ang kadalagan ang maagom kun mabalanse mo na ang tanan. May income, may maayo nga pangabuhi ang imong pamilya, may kalinong ang imong papinsaron kag yara sa maayo nga kahimtangan ang imong lawas. Kag plus points niya na nga natagaan niya man sang dungog ang Bacolod City kag Negros Occidental kay ang mga produkto nga ginapangita sa iban nga mga pungsod kag ginabida sa ilang nga mga bisita made in Bacolod. Sige-sige lang sa pagpahon. Ako si Romeo Subaldo, ang Tripping ni Rumig.